Plano nga magdeklara ang probinsya sang Iloilo sang province-wide outbreak bangod sa dengue. Sunod kay Dr. Maria Socorro Quinyon, ang head sang Iloilo Provincial Health Office, 36 na ka mga banwang nakalabot sa alert kag epidemic threshold kang madamo naman sang barangay ang narecord nga may clustering of cases. Dugang pa sa natungdan nagpatawag sang pagsinapol si Iloilo Governor Arthur Daviser Jr. agon niya makahimo na sang report nga ipasa sa Department of Health Region 6. Agon niya makadeklara sang outbreak bangod sang dengue sa probinsya. Magadepende pa man sunod sa mangin dengue reporting sa mga masunod nga inadlaw ang posibilidad nga pagdeklara sang state of calamity bangod sa balatian sa probinsya sang Iloilo. Napakita namon sa base sa data sang PESO nga 36 of our municipalities has actually breached the may mga alert banwa and nakita nga epidemic nakalabot threshold. sa alert So kag epidemic threshold. No, may mga pila nakita ka mga municipalities kaga sa isa lang ka semana. Imagine ka 348 new cases na ang nagsulod. So alarming man kay ang taas man ng attack rate, no. Ang una Bibadyangan nga may pinakataas nga attack rate at 33%. Ginfollow inisang Lemery with almost 20%. Sa karon ginahulat na lang sang Iloilo Provincial Government ang manginsabat sang Department of Health Region 6. Misi ka K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.